Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Ay sa Aksyon Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol! Sa liwat, kamusta naman ang mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 14 minutos karon nga adlaw Lunes petsa 29 sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining nga aparatong tura silandan liwat naman aton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat naman nila sila pagdurong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sila kapolisan Central Southern COG Northern Negros. Ang atong sa limata kadurungan oras sa kagabihan ang atong sa patrol to Cruiser Patrol kay na pa nagalambiyaw sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan ato naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa ano man nga mga eventualities from where the action is. Miyerkules edisyon buylog nato ng puwersa ni Aksyon Eden Aboso. Back to back sa aton nga piloto was koromay area lang kormay importante while na Malaysia aksyon papang Nixon tahom updan makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side ang porsa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert aksyon JM Baikin. Sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang porsa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad
Angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Ang unang kabayan sa ato sa nga pagpangalagad, ginadurong sa kalawang sa Santon Plus Herbal Capsule sa ato
Amo na ko sa nga hindi ta mapaktan porti ang daludo sang tubi halin sa bukid nga nagaagi sa aton kasubaan. Amo to tabo sa may Moises Padilla ho. Tricycle bla to. Nagtabok sa overflow. Unexpected, wais na kabalo nga porti gilang ulan sa bukid. Gulpi na nagdaludo ang porti ka baskong current sang tubi. Inanod ang tricycle. Ang iba nakasalbar, pero ang apat to ay kasalbar. I think ang isa nakita na may 3 pa nga missing. Naamo tong wala nila ma-anticipar man, kaya binila kaya sang tricycle magtabok sa overflow. Di karon kay porti ang daludo sa tubig. Plus nagdugang pag nga nagbaskog ang current. Nadala gito ng tricycle. Tamak mo na nga perwisyo. Worst kati may napatay. May 3 pa nga na missing. Amo na nga lantawon tang sitwasyon sang lakat man sa panahon, hindi lang sa ubos kundi pati sa kabukiran. Kung porti ang galom sa bukid, indikasyon ina nga nagabalbal ka nagabubo ang ulan. So siling mo sa dalom, ang sapa siling mo do kalmado lang, dugay-dugay kibot ka lang nagadaludo ng tubi alin sa kabukiran nga gagis suba. Amo na ang natabo man to bala kadumdum pa to sang kabataan to nga naligo sa dindukan ito. Sabkasa. Naligo sila. Naabtan ka baha, daludo sa tubi. Ang 4 to doon nakasalbar, pero 3 ay kasalbar. Asot to sila nga na-recover. Na-recover to ang isa, patay. Dason nga adlaw na-recover, isa patay. Dason naman nga adlaw na-recover, isa patay man. Titatlog ito sila makabataan to. So ito nila matisipate ka mutuli ang matabo sa ila. Galagbong ba? Bation pa di. Wala matisipate sa kabataan. Ang daludo sa tubi, man, kundi lumagapok, hindi ang ulo ang nakabungko, kundi lumagapok ang porti nga puwersa sang tubi nga moto ang nagdali sa makabataan nga nagpaligo nga wala nila ma-anticipar. Atong dumako na nakita ko din sa video bla. Ay, reaction niya. Ay, Diyos ko nga pakabuhi ang ato ni, no? So, muna, kaya mo subong chimpo, lain chimpo. Ulan-ulan, kung saan di mo mapaktan. Actually, may LPA nga nakitaan sa Muwer sa Mindanao, pero sini sa Pag-asa, way chance nga magbagyo. Pero, ining LPA, naghatag ka baskog kag puwersa sa ginatawag nga hangin habagat, nga mo ini ang nagapaulan-ulan sa aton sa pilakabahin sa aton pungsod. Especially sa Negros kag Panay area. So halong kita sa mga balay kasi sa suba medyo laligmat kita kung gabi. Kaya base bla gulpi lamang sakang tubig baw kadelikado. Base amo pa ng halinan sang ginatawag nga impatso. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon GMA preparada si Sir Gukutano nga nga si IDG head, no. Congratulations sa kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gukutano, ang CIDG head blas ng Bacolod 40 kapisa yung klase police ni. Halin sa pinasakaay sang special amelioration program nga kaso hasta sa drug operation pakadto sa gun running. Tikira sa agaw may gin-operate sila dira nga gabaligya armas. Lagi nilang takpan sa may karbik. Diba sa Mandalagan, kira sa aga, mga pasado, guro las 10 to ay. Actually, nagyan to sang sekretaryo ka sanggurian palalawigan. Tingala siya nga may mga armado nga nagataklos lagba ang armas. Nga may gin-pick up nga tao. Glihan mo to sang subject sa ila sining nga entrapment operation. Baligya si armas mo. Gwapong armas nga nag-recover sa iya. Maging baligya iya. Sa tagal CIDG, sa kabaliga pulis. 45 caliber pistol, Colt ang brand.
Tapos may ara pagid nakitaan sa iya isa ka caliber 22 Magnum revolver. Black Widow, gwapong armas. Di kuan gid siya, sumulod gid siya sa entrapment operation ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano ang mapisan nga head sang CIDG Bacolod. Ang Bacolod CIDG, Bacolod City Fair Unit na nagkanda kami ng operation through bypass entrapment operation sa Puro Carbit, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ini lang aga, last day sa aga. So, ang nadakop naton, amo ni si Romeo Lobaton, I. Catalino, 49 years old, married, businessman, resident of Puro Carbit, Barangay Mandalagan, Bacolod City. So, nakuha naton sa posisyon niya, amo ni ang isa ka genuine na 100 pesos bill na bypass money, kag 32 ka bilog ng mga budol money in different denomination, usa ka kalibre na Colt caliber 45 mga serial number 15348, isa ka magazine sa caliber 45. Nakakuha man kami isa ka unit na caliber 22 incidental lawful search caliber 22 Magnum revolver Black Widow na may ara na buhay nga 5 ka bala. During sa pagdakop na incidental lawful search, nakuha din namin to sa posisyon niya kag may mga 5 man ka buhay nga bala. So ang suspitado ni why siya mapakita na mga pertinent documents nga authorized nga magdala ang mga armas kag bala. So subong matapos naman siyang gi-apresa sa constitutional rights, ari sa subong nasa kustodiya na sa CIDG Bacolod para ihanda na ang documents na papailat sa kaso sa City Fiscal Office. Ano sir, may nag-report sa inyo gabaligya sa armas? So sir, mga 3 weeks na ginbaligid tamon, gin-surveillance tamon ng mga gun running activities sa Bacolod. Isa din ito sa mga nag-illegal sa pagbaligya sa armas. Bali may mga connection kita sa previous tamon dakop sa mga illegal gun running na mention ini nga pangalan niya. So nangita kami pagi nga makuha namon ang contact number niya. Nakakuha kami number, nag-prosper ang transaction kag kanina amo na gid ang pag-final na nakuha namon sa through entrapment operation. Paano sir na balata sir nga negosyante ni sir? Anong negosyo ini? May mga alta kita nga may mga contact. Actually, ini siya may connection ini sa Talisay pero hindi ko lang muna i-mention kay may ara sa posisyon sa mga politiko. Ang upod niya nga mo ginag-supply sa armas nga siya na lang ang ginhimo nga magdulong sa armas pagkato sa operatiba. So ang natabo ni siya lang ang nagdako. Kaning 45 na nakuha naman sa posisyon niya, hindi gid siya ang tagiay ni kay ginsugo lang siya sa amo ng tao nga ara sa Talisay nga may kapit sa politiko. Pero ang Black Widow nga nakuha naman sa posisyon niya, iagi na nga personal except sa 45 nga amo ang transaction naman sa pagbaklanay ang 45 lang gid. Anong kaso yun sir? Ito bangon? So mapailan na to sa kaso buhat sa City Fiscal Office sa kaso violation sa Republic Act 10591. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Si Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano ang mapisan nga head sa CIDG Bacolod. Actually, kulo kabayo lang ni si Kwan, si Romeo Lobaton nga taga Puro Carbit, Barangay Mandalagan. Ang team sa mga pulis naton sa mga runner bala sa mga puser, nabligya sa bo, kabayo. Tingkang kalimbawa ni Romeo Lobaton Junior, kabayo. Bali ginasugo na siya nga magbaligya sa armas. Actually, may ideya na nga ito nga CIDG Bacolod kung sino ining tao nga taga Talisay nga kuno do may tapik sa politiko nga mo ginagamandatos nga nagapabaligya sang armas kay Romeo Lobaton Jr. taga Talisay na siya kanong nga tao. Ining taga Talisay nga tao sa nasiling ko na may ginasandigan nga politiko. Amo ni sa bali ang supplier sang armas nga gapabaligya permi kay Kwan sa kay Romeo Lobaton Jr. Tama pa ning subject man sang operation sa masunod nga masiniman sa aton sininga CIDG Bacolod. Congratulations sa kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano. Pisan nga klase opisyal sa pulis, no? Nakadamo nga nagalagi nga CIDG head sa Bacolod pulo kapiga performance. Ini si Gokotano do kaayo performance siya. Do ginapabili bigid ko. Ang pinasakaaya kakaso sa SAP sa mga pasaway kag abusado man nga ara sa barangay sa pagkadamo-damo man ay puwerte, no? Tawag ko siya kinasya, sir, damo naman din siya komplina sa SAP po. Ali ko ta, sir, biraha.
Di ba labos ang sap ka pamiraya, mo sa gyapon bligya mga kuano, armas lotang. Muna nabiliban kay kutano kay kapisan mga opisyal sa pulis. Tapos no kapos pa interviewon. Kundo ano ko sa kasako ko sa gatag iligwab la. Believe siya na. So congratulations ha sa mga taga CIDG Bacolod. Keep up the good work. Para nga bisan paano makabulig-bulig makamundiri sa mga illegal activities kada katabo sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, las 10:04 na. Ang ining kabayan sa Tabalacan ginatulong siya sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check. Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Magandang nila kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and the family. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Cu and family dira sa Silay City. Ang mapisan kagawarding LTO chief sa Bacolod si Mr. Rioben Tampos kapaurok-urok man. Si Engineer Nonoy Garunan kag si Ma'am Julie Hamandre sang all sector industrial sales sa Kabangkalanda may kabigid. Sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, sa kay Mr. and Mrs. Jerry Honteveros and family, sa kay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family, gapaurok-urok in Silawa. Si Madam Tina Mabugat, ang manager sang ising blada inasal sa reclamation area, gapaurok-urok gid. Amo man si Pegasus. Si Pegasus permigin niya gapaurok-urok sa Action Night Patrol. Sila ni Police Colonel Calixto Mabugat, ang Regional Director sang RIAS diri sa Western Visayas. Gapaurok-urok kita. Toto Cyril Martir. Wow. Gapaurok-urok si Toto Cyril Martiro. Si Toto Renly Javier Martir man na. Dira sa barangay sa Guabanwa, Valladolid. Gapaurok-urok man. Si Rogelio Toto Catalbas Jr., misis siya, kabataan niya, amon amigos puno lunok, aga pa urok-urok. Kamusta na si Mama Betelaw sa Binalbagan? Mamusta ka da? Ayaw magawa-gawa ka mag-grandadi, ma. Stay at home para nga stay safe. Si Mama Betelaw. Si Manang Bekelao, Jansi kag kumparing ta Nelbert Taglanlaw. Si Kumari ko dyan sila, tiga parok-urok sila tutok bubot. Kay kumparing Jekyll Jod, Tihado Aljan, Nene Lao, kapaurok-urok. Ang mga pampos na sa mga shares ng Binalbagan, wala na absent ka tagabigid. Mga pampos na sa shares ng Binalbagan, perti na ilang katunog ilang monitor. Mga security guard na bla sa Biscom, mga empleyado, ang iladra ang mga taga-Kedan kag accounting department. Sabi naging si Miss Nora di Mebildo kag si Mr. Livy Frias, gapaurok-urok. Puwerte ang ilang paurok-urok. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Mga Castillo kag Magbanwa family dira sa barangay Baliwagan na San Enrique may gabigid. Happy birthday sa kay RJ Magbanwa, Nochefo kag sa mga Sorbito family da, sa mga Magbanwa family, Tabungkay family, tanan taga barangay Baliwagan, Banwa sa San Enrique. Halin nila kay Lizel Tabungkay. May bana sila sila pili din Lizel man. Ga paurok-urok kido. Mr. and Mrs. Lowedy Paulan family, sa mga Dungganon boys da aragis sila. Maninoy mae kag si Maninay Chari Salvacion hindi kinay mapulihi. Perme gina sa parok-urok-urok. Si Inday Senchamorp, si Maymay kag si Kaloy Bibidor dara sa Rosario Heights sa Bibison, kapaurok-urok. Toto Andro Wanitis. As Toto Andro Wanitis, check attendance lang gapaurok-urok siya. Sige, ang iban karon naman I-check na ka sila ka patrol na to, kusol patrol, ang aton nga lady reporter. Wednesday night, nagarandadi ka nagawalda-walda. Ipasok ta si Aksyon Ed Naboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ara si Aksyon Ed Naboso sa line number 2. Aksyon na din. Good evening. Action, Eric, live kita di karon sa dala. Circumferential kaya actually. Bago lang ito din nag-abot. Action, Eric, sa area, sa dalan circumferential, may ari, diri lalaki, no? Nagahamyangon, Action, Eric, sa sulod na sang police line, do not cross, Action, Eric. Initially, sa nabato natin nga report. Gagiho pa na? So far, wala na, Action, Eric. Why gagiho? Oo. Basta tulugan? Hindi pa kita naka-declare sa medical bulletin. Pero initially nabato naton stabbing incident in Action, Eric. Kag may nakita man to diyan nga sorry sa mga nagapamati dugo wala Action, Eric sa palibot. Pero mamangkot kita di bala kay actually dutay palang ding tawo. May mga standard da. Igadalan, sa Igadalan Highway? Igadalan, Action, Eric, uluunhan lang gamay sa ginalikuan, di ba lasang, nasapuan na siya, nakita na sa da? Sabi ko, bangga, sungi, Action, Eric, mamangkota din, Bangga, ano? Pumuluy, blangari. Sir, sino di ang pwede sir, man? Pamangkot, kayo. Ano nga bangga? Ano bangga, sungi? Bangga, sungi ko, no? Ano nga barangay sakop na? Ang sungi? Basi barangay, kwan? Barangay Apa, hindi? Sir, Action Radio, pwede kami pamangkot, sir? Magutana na rikta. Ano na din nga barangay gani, sir? Barangay Villamonte. Villamonte. Sir, bangga sungi, barangay Villamonte. Sir, pwede ito di ka, sir. Wala may signal. Ayo lang, sir, Nyo lang man, sir. Oo. Sir, huya sa kono. Erika, pero mangkot lang kami, sir. Ikaw lang, tuuli na lang ka microphone kag biraha pa mangkot rikta. Buliyan na kami. Damo mo daging na bulisi ya. Ginpulihan siya, sir. Sang tapongol ako na naman. Wala lang may diya. Pagbugta ko yung misyo na hara naman. Pila ko kabilog ng pulis siya? Action, Eric. Pila kabilog ng pulis siya? Oo, kaya actually, ang mga pumuluyo nga ari, the Action, Eric, ginapasulod sa ngaton ng mga kapulisan. Ginapasulod sa din sa police line? Ha? Ginapasulod sila balay? Oo, ginapasulod sila balay, pero tanang Action, Eric, kung makita mo da sa aton nga, ginatihuaan ta nga sa live bala. Sa aton live? Oo, sa live naton. Kaya tiwulubod live din nga. Basta initially, bangga, sungi, barangay Villamonte. Ano nga purok na da? Kasi nga mamangkot ako nga purok. Oo, initially, ang gipulihan ako, no? Gipulihan buno? Oo, amo ni Action, Eric, ang hambal, di ginpulihan. Gipulihan? So, hindi lang isa, kundi posible, 2, 3, 4? Oo, kaya atong nagbugtaw, atong naistorya pa kaina. Bagong bugtaw? Bagong bugtaw. Siya ko na, Action, Eric, makita sa aton live. Okay. Ari na sa sulod sang police line ni ang lalaki ni naghamyangon. Why ka na iba mapamangkotan da? Nga residente da? Oo, sir. Riktahan na lang? Ang mga bipat, di Action, Eric, pero sinoni ko, sir, nag-una, di pa balo sa inyo, sir? Hindi na yung dito sa Wanggo pala naman kaya piling punday ko naman.
Mga batihan ng bahay, gilaot ko nun isa. Alin ko sa may sabis. Halin sa din, sir? Alin sa sabis, gilaot ko nun isa. Purok sabis. Oo. May bati ko nag-inom ni sa blawa. Ginaot, ginlagas. Hasta guro na Damo ko ng sir, abtan guro na. siya. May gilaot ko nun siya. May gilaot ko siya, no? May gilaot ni siya. May galaot. Sa mga pila, sir, man, may nakakita ko ng mga Siya galing. Nga di, kaya pagkabot na mo, hamon na sa, miyangon na sa. Ano, sir? Manawag sila ka mo. Dito ka, ma'am, mo, sa may namatlang. Dito na salin, ma'am mo. Sa namatyan. Sa namatyan. Nanawag ang barangay ang procurement sa amon. Ano ka purok? Na may nagsanay ko nung gabi no nanay. Purok sabes ni chairman ang nagano. O, itong may namatyan sa wala nga Milani. Ako na mo lang siya namatsan, ginlagas. Pila sa purok. Pero sir, anong hambal sa inyo sa rescue man? Kamusta ni medical bulletin yun ni sir? Ay, kaya ang rescue mo, nagdungan lang kami abot. Di mo kayo nanawag mo sa Patay kailang na? procurement sa Sabis. Mukatawi ko, buhay pa na. Buhay kami kapuan kung ano magiging niyapan. Kaya pag-abot nila, tiyan mo na na. Teka, ano lang tayo, Pero, patay kung buhay. actually, Erika muna din, no? Mga... Makutabi din kung pa... Ipat lang din nagabantay. Makutabing bipat din kung ano nang patanan nila, patay na kung buhay pa na, kagiho pa na, makuta lang. Sir, ano ning hambal sa inyo sang rescue man? Ang medical bulletin yun ni sir? Ano na ning... Nawala pa siya kuha. Kaya may ambulansya, naman ito di kagina. Ngayon, ginaulat nila ni Terang Toko. Ang Toko na siyang Ano na, patay na, gagiho pa na. Most probably, Reduction Eric, wala na ni, wala na Reduction Eric, wala response, kumbaga. Tipo mo na, mas may naman, talaga gitambal na taga-bipat na kung nung tanaw nila kung gagiho pa na, kung patay na, at alin sa ila. O galing kay, amuto ko ng ambal si Reduction Eric mo, naglakat naman ang rescue, kahit iambal ko na sa kapulisan, pula to ng Soko. Tika, we understand naman action Eric. Basta amo na nga sitwasyon ti do lifeless. Nagkiti makita taman nga ano ni kumbaga palamuti na bala. Visible sa imo ang iya pilas actually visible sa imo may kita non sa imo ang pilas siya kung hindi visible action Eric actually duga na takilid nga do close to pakulob na bala. Kasi ko duga si ko ang posisyon. Face sa right side action Eric no kung makita nila sa live video kagati ang ining lalaki nagasuksok sang puti nga t-shirt nakadilargo action Eric may pulis sa tada sa area may pulis sa area pulis may pulis na action Eric sa area kasi ng investigador basta mamangkot ang pulis kung anong lantaw nila na pwede mo ito isuko nga tawag pagita mangkot ang action Eric no kung pwede pamangkot sir may gabi, sir, sa Action Radio Bacolod, sir, Sir, pwede ka... sige. Sir, may gabi. Sige. Hindi, sa... Nag-aalala ko ng Action Eric, kaya haboy pa sa kuno sang spot sa Ilaman office. Kay, bulubod dahil Action Eric, duwala man di ka pulis, kagang dipat, ari, diti. Dululungan lang man sila abot. Ang mga tao, tani kaina, pamangkot galing kay tingin na pasulod sila sa ila puluyan kay curfew na connection Eric no. So wala gidi amo lang pahambal kay ina ginpulihan siya nga nagdalagan from gaulan da subong wala action Eric wala gaulan pero from Purok Sabes kuno sa Namatyan halin siya dito hasta nakalambot sila sa diring area sa Purok Sabes sa gadaragan siya is posible alin sa Namatyan. Amo na initially. Kaginagas siya, dahil sa nabtan sa may Bangga Sungi. Bangga Sungi, Barangay Villamonte. Ang posisyon niya natatakilid? Gitakilid siya, Action Eric. So hindi mo makita ng pilas kaya aras tubangan? Hindi, yun nakitaon. Hindi kitaon, Action Eric. Kasi likod niya, ang likod niya kitano, na tiba ba naman ako may pilas mo, kaya siyempre may gatulo dugo. Posible, ang pilas siya aras tubangan, katakilid siya, di mo makita. Correct, Action Eric. Amo gina kay ang dugo diyang makita do gamay lang man Action Eric mo pero we don't know sa other side. Kay budlay hindi naman sa kalibot kay may semento pa bala Action Eric ang area. Ang mga dugo nga jutay kagwa posible ba si kung na-spec ang gingamit la, kung na-spec kay gagwa dugo mo. Posible man Action Eric kag kung basi mga away-away ni or tambay-tambay ni kay usually paglantaw mo sa biktima din ano may edad na hindi pa hubin pa man lantaw mo
hindi makita gid Action Eric Okay. no ang iya tsura kay facing sa right side mo actually sa tubang yun isang isa di ka gasolinahan. Pero figura, yan, di mo mabalaan kung may edad na o hubin pa, ano? Ang hindi man Action Eric kiti ang lawas ya medyo brusko man. Ang buhok ya do itong pamantanan so hindi mo mahambal nga so, mga middle age for Action Eric would like it kay ti Oo. may jacket pa daan nga nalupot sa ulo niya ayon. Oo. Do medyo natabon-tabunan ang iya sininga. Ano naman to? Mo may medyo wanggo na ang estilo sa pamisteya kung medyo sotiro pa man. Posible Action Eric may mga ano goram kung bulubanta mga late 30s. Ang mga late 30s, oh. Mid 30s or early 30s Action Eric dira gorong iya sininga edad. Kay tibulubodlay pag subong kay ginahulat pang soko sa diri nga area. Ang pulis tawa pangalan, may nakuha? Action Eric? Ang pulis, may pa siya may nakuha nga ngalan, initial? Wala pa Action Eric. Kaya actually nagpalapit kita bago lang, nagpamalibad pa magpa-interview. Why daw officials ang police house? Ano na lang? Wala Action Eric, duwa lang din pulis. Bilamonte, may area na ni Major Charles Sieber. Action Eric? May area na sa Station 4 ang Bilamonte, hindi ba? Correct. Ilan Action Eric Station Yan 4 ni... Ari? Why si Major Charles Sieber, corresponder? Wala pa di Action Eric. Ang investigador lang di kag ang isa ka pulis nga naga-crowd control man kay sa bangga sungi ni Action Eric damo di panimalay. Actually nagatinambwa di gani. Damo sungi guro day. Action Eric? Damo guro sungi tayo tawag bangga sungi. Not lang ni sila. Okay. Usually, ang sa diring area, Action Eric, wala gani may galabay. Kita lang di gani. Ang kita lang de, tapos may ang mga bipat naglinakat naman. Ay, nalakat ang bipat tao. Dapat na may bantay na tayo sa lugar na nalakat ang bipat tao. Ang boso de, ito sila nagkanto. Pero ang are lang de, kita lang de, ani gasa. Kulang. Kasanag sa area. Kulang na sa training bipat sa Bilimonte. Mga mo nangagya yung bipat ka barangay Panukoy. Mayo kung... May nakaano pa to yan. Ang barangay Panukoy nga tanod yung hindi niya magaling seriya kung may order kay kagawad idol mo Peter may noble mo. Tila yun nagmatomato sila lakat ya. Naglakat naman sila pag pamangkot. Pag balik ito, wala na sila. Kaya nga ito ato ni gani patrol yung plasta na din ipapang Nixon para dugang-dugang sanag. Kaya ang sanag lang di Action Eric ang sabay poste lang di bang highway na siya wala hindi ba din? Yes, correct Action Eric. Ano nang gagi mga di pasahero kung ano? May mga ano na tricycle na di nga area Action Eric ilabay mo kay uluunhan sang bangga home site bala. Nati ang home site nga jeep ya galiko na ya pa tuo diri ya uluunhan sa babaw-babaw na bala. Sa kilo siya damo mo na pamalay wala laka-laka. Damo pamalay Action Eric. Dulom ang lugar no? Dulom sa nga area. Wag na poste, suga, wag na poste nga may suga, wag yun. Sa may bangga lang yung Action Eric. Pero nang natumba na sa tao, wala yung suga, wala poste. May aragi sa ayon sa poste Action Eric, pero walang gamay, walang ang sanag na matag sa poste. Ay, doon na kasapatos pala siya, naman kasapatos. Balikan ta si Action Eric na buso, lalaki ini nga sapuan patay sa gadalan sang bangga sungi no barangay Bilamonte wala ka ginawa ano na sa dili kasapatos kakalo sapatos Action Eric sa iya kamot may na pulupot nga nga jacket bala okay basta kaputi nga t-shirt wala siya kakalo pants wala siya kakalo naka-pants kag naka-sapatos Action Eric okay ato ni investigador yung palapitan taliwat galing kami ginastorya naman sa telepono busy pa si sir si sir bira si sir hindi pa si sir mangambal hindi pa siya mangambal Action Eric uya pa si sir raw pero wala pa sila kunungalan nga nakuha din wala pa ka Action Eric wala na wallet ang kwan ang napatay na wala naging kuot ng bulsa ka napatay na kasi may mga wallet na kapag makabulig identify na sa puwana was naman na recover wallet wala pa di siguro ang Action Eric bagulang nagpalapit ang investigador sa nagsulod siya sa police line kaya posible lantawon kung may mga para sa identification Action Eric no nagawlato-lato pa makita sang tikang man himuon sa aton sa pulisan bakit nga we understand mo pa man basiga report pa wala ano na yung jacket yun sa kamot man naubay ni why
Dugin pulupot siya nga kamot Action Eric. Basi king gapos sa kuro kagin akuan gin pulihan ka buno. Amo na ang hambal nila kay na kay ti atong hambal bala basi nakabugtaw man to sila gani. Tungod sa may lapat sa iya uluhan, ano na lapat kun bayo. Amo siyang jacket ni Action Eric. Jacket. Ito yung may jacket pag isa sa likod niya. O, kung ginabakli dyan, ano naman? Ara sa iya kamot. Maling ulo niya, do ara na sa, ang kamot niya, ara na sa ulo, ayon. Tira na ara na ang iya jacket. Ang jacket niya do, ara sa likod dyan, no? Ara sa may uluhan niya, Action Eric, in zoom ko dutay. Okay. Ara kaya ganun talaga yung picture ni Papang Nixon, no? Oo. Doon na, basta ara sa may uluhan niya, Action Eric, doon hindi tagin makita, gidayon mo, kundiin, gining pilas niya. Ito ko hubin nga, ito ko hubin pa ni siya, no? Tsura, ito ko hubin pa, oh. Medyo tsabi-tsabihon niya. Puti nga tao ni. Largo ni maong t-shirt puti. Correct, Action Eric. Okay. Mamangkot at ibaliwat, pinaginawa ng mga tao. Kaya Action Eric. Tiyang mga bipat, naglalakat na? Action Eric? Ang mga bipat, wala na mga bipat? Wala na mga bipat. Naglalakat ko rin mga bipat. Naglakat ko rin bipat. Maliit lang pa kayo basi sawayo naman sila sa pulis. Sir, may gabi sa Action Radio, Bacolod. Madama yung gabi man. Oo, sir. Taga-diri ka, sir? Oo. Bali, ni Sir Man na ni Kagina kung paano ni natabo di, sir? Bali wala kami rin. Tapos kuya pa niya. Nagwa ko. Doon may siniyagit na nga may may napatay na kulong. Nagwa ko sometimes na dinalaga na itong 8. Hindi mo 8, sir? Oo, may 8 na dinalaga. Sinalambaan na ilakalagan. Pero ay namon makilala yan. Duga waswas sa ulan daw? Kaya mo naman natabo dayaw. Duga ako dahil bangko. Pagkasundis ka siya. Basta maipit na mga salakyan, mga tracking. Correct. Maglalabay tracking, Lida. Action Eric. Oo. Nag-abot naman luwag Action Eric ang patrolya sa pulis. Ano? Sa ang patrol sa pulis. Kaya nagdamo na di sila. Kay saway naman ng mga tao kay nag-ginuwa sa gyapon sa ang area. Ang investigador ara pa sa sulod, di pa din natin pamangkot? Hindi pa Action Eric. Medyo do sako-sako pag yan. Ang katantabiliwat ko may... Di mo sir, may identity na ta sir? May ngalan na ta sir? Ano? May ginastorya pa sa Subo Action Eric na upod yung... Eric, tahanan na pamangkot. Di mo sir, na sir, may kuha na siya, may... limon sir, nakilala ito na naway pa? No? Lalagyan Action Eric kay may gina-istorya pa siya. Huya na sa mag-snap sa beauty mo, ha? Ha? Huya na sa mag-snap sa beauty mo. Amo na. Dapat ka rin, di siya mauya. Oo, gani. Gagagwapa sa laging telebisyon, uya-uya siya. No naman. Kagaman na gila na statement na. Dahil kay may gina-explikaran sa isa ka pulis na most probably Action Eric halini sa isa sa dito sa Namatchan. Ano ba sa bipat bala kay na nga initially halini sila sa Namatchan dito sa Purok Sabes kag naglambot di sang lagsanay ito mo tong ambal sang isa kalala sang interview to di gina nga residente nga nakibot na lang sila nga may nagasinagit diri sa may bangga initially nakita nila 8 kuno nagpalagyo pinalumba lagyo palagyo sa tao nga natumbahan. Oo, Action Eric, ang problema diri kay hindi man siya ma-identify sang mga sa mga tao bala Action Eric. Okay. May mga tracking na galalabay to. Galit kung di makita sa tracking malapakan yung salida. Barikata si Action na Edin ang natumbahan sa tao dalan ni kadalan. According kay na sa tribute action nila ginamen nagalalabay ng tracking dati kung wala abi makita na siya mo nalapakan kasi swerte basta napasibangdan para nga mo bandang kamatayan niya paglapak tracking ni maging buno no Action din yes Action Eric kasi budlay bala i-identify man di kay wala sang pamangkotan gid nga tawo kay ara naman sa tagsa nila ko pangapuloy anti sa sini nga mga inora sa Action Eric sa natabo na di kaina kung hindi kilala sa mga taga-dara butsigol pangayaw ng uro
Oh, most probably action Eric kay wala gani sa may naka-identify sa iya kag kung halin man gid siya sa namatyan. Ti ang mga nakakilala tuya sa iya amo na ang dugay action Eric try ta makadto man didto. Kay ti kung halin to siya sa namatyan, ti kilala gid siya action Eric. Gani, sige. Oo, kag kung sing-o pagid karon or na-identify man ang initially 8 to bala. Nga mga nga mga kalalakinan to kuno ang naglaga sini sa iya. Tipon natang dugang din nga detalye balikan ta ka sa final report mo karon sa identity ng suspect sa biktima ka kuning kaso gid man. Yes, action Eric kay ginatinguan taman nga may istorya ta ang investigador action Eric. Sige. Live dire sa Circumferential Road, Barangay Villamonte ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon natin na boss. Patrol 2 live report na sa may Bangga Sungi. Ano ito ka purok sabis? No, hindi. Bangga Sungi na daw pero hindi ito purok sabis. Kaya ang napatay ni nga sa mga naghihigda sa Gadalan alin na kuno sa may sabis da sa may namatyan. Di isang ulihin dogi nalagas sa kuno sa pinatiblang 8. Katawo dinagas sa siguro ti dira sa nabtan guro sa sanang lugar sa may Bangga Sungi. At nagkalasungi kitang lawas kay pinulihan ka buno. Di ba pa identity ang biktima ni gina-check pa sa pulis naton dira Station 4. Kung may mga wallet ang biktima, anong sitwasyon, no? Kinulat pang soko, At rin, pulis hindi ba nakatandog da, magluwas ang soko, kung may arag imanda sa wallets, bulsa, mga early 30s, siguro ang edad sila isang napatay, nga nasapuan nila sa Migadalan, sang Bangga, Sungi, sakop sang barangay Villamonte. Balaon to na karon sa balik ka report follow-up. Ni aksyon na Eddie Naboso nagatutok, back-to-back tala kay aksyon papang Nixon Tahom. Ang report ni aksyon Eddie Naboso ginadulong siya sa kalawan sa DTX 500 Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Standby ka po dugay ang balik ka report na aksyon na Boso sa identity na kung may aragid man iya sang ining napatay ni para mabalaan ta kung may aragid man sa identity sini basi may makuha dira nga mga dokumento or papeles atong kapulisan ang soko karon kung makaabot dira sa crime scene. Ano naman basi hubog ba ni basi may mga kontra blada. Basi may mga kontra na siya sa sabis na naman basi tripingan. Porte dalaga na isang tao kung may mga dalaga siya tising may nakakita na daw 8 kuno ka persona ang mansig palagyo halin dira sa natumbahan sa sinang napatay nga tawo. Standby ka mo sa balik ka report ko dugay na aksyon na din na Boso. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 32 na. Samtang nagapatay pagkapakusisa din aksyon na Eden Aboso check tayo mga report na gika sa ato sa correspondent. Una ang report live gika sa masyudad sang Cadiz. Ang ato sa Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon, Roger Gotib, line number 1 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita magikan dari sulat sa Cadiz Aksyon Eric, nagpulo ka mga persona kaina, mga maksot 45 sila magagabi agin na release kag ipapirma naman bangod ngayon sila ang nagbala naman sa minimum health standard protocol
sa ginapatigayon sa Yapon nga modified General ECQ o General Community Quarantine diri sa may syudad sa Cadiz ang mga nakalakbag kay pang-release and Felicito Saldawa, Alfredo La Rosa, Joy Calma, Ryan Amular, RJ Astologo, Michael Pamplona, Mary Jane Gomez, Ray Sabala, Cyron Batakandulog, kag Jay Hubay. Ini sila ang napulotanan ka mga nagbailar sa hindi pagkabit siyang face mask samtang yara sa pang publiko nga lugar na binigay diri sa may merkado sa may syudad ng Cadiz sa Action Erica. So, before sa pagpatak sa last 9 nga mga curfew hour, ini sila ang in-release sa linya sa Custodia man o sa compound sa Cadiz City PNP. Sa pila pa ginaton ka mga balita, gin-release to Action Eric si Pastor Joel Pamuso Ferreira sa balang pastor nga nagapakilala man siya nga isa ka Major General. Kag nagapakilala man siya Action Eric nga ini siya ang konektado siya sa presidente sa Malacanang, bangod nga special envoy sa kuno sa Office of the President. Kag nagapakilala man nga Chief Communication Operation sa mga project ni Presidente Rodrigo Duterte kag Inspector kag Chief President Investigator man siya. So may mga ideas sa tuloy ginapagita kag ini siya ang nanakpan madugduman sa tong tinarikdan nga Pizza 24 sa Huwebes nga daw sa din launa sigon sa ngapon sa isa diri kasimbahan sa may Andre Village sa Assemblies of God Ministry kon church no nga sa din ini si Joel Pamuso alias Major General Joel Pamuso nga Secretary of Anjos nga taga Tacolong City sa probinsya sa Sultan Kudarat ang ginserbihan sa tatlo tanan ka mga kaso kon sa tatlo tanan ka mga mandamiento de resto kular to para sila nga may tatlo ka mga kaso duha ka mga stapa dali dito sa bahin sang Baguio City sa probinsya sa Benguet. Ang isa ka kaso nga stapa nga ginpirmahan ni Honorable Judge Jennifer Humiding nakapitsa ini Agosto 19, 2013 pa. Ang isa pa ka stapa nga kaso ginpirmahan man ni Honorable Judge Laila Gonzales Munoz nakapitsa Oktubre 13, 2011. Kag ang kaso nga sa Operation of Authority nga sa Tacolong City ini ginpirmahan man ni Honorable Judge Nectar Precious Hope Gumana Imamon. Sa diin ini kapitsa January 27 magduwa sina Action Eric ini siya ang nakuhaan suno sa kapulisan sa isa ka fragmentation grenade kagang duwa sa sina ka mga kaupdanan abi nga nakuhaan man sa duwa ka mga 30 caliber revolver sa Derwell Telebrico kag ini si Arman Kasuyon. So ang report jati nagligad to gin report na nga sa Lunes gin release ini ang 8 ka mga kapdanan sini pisar nga ipalang kaso to inquest galing kay sa interview na tonto kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito na may hearing pa si Fiscal sang aga tagsang udto na nila kinerkon hapon na napasulod ang among pag-file sang kaso kag kulang ang mga papilis nga dapat nga i-proceed dito. So ang natabo sila nga ti paagi na lamang Action Eric sa natawag nga preliminary investigation o kung magwa siya nga regular filing ang pag-file sa dato. So mula nga nakagwa ini Action Eric ang 8 ka mga kopdanan niya pisar nga may mga ebidensya yan nga kailangan nag-shot ko na shot nag-shot ka? nag-shot ko may ebidensya ka natin nakuha pag itong mark money blato sa entrapment operation nga 120 mil may tatlo pag ito ka may tatlo ato ka mga original nga 1,000 piso bill. Okay. Ang 116 peso to kapanid yan mga gunting-gunting lang to nga mga papel kay Manti Budol Money ato. So pero na-consummate gid ang yung patigan nga interpret operation
sa joint operation sang sang Provincial Information Provincial Intelligence Unit o PIU sa NOCPO sa pagmumura mismo ni Police Major Alvimar Flores kag ang nagpanggap sa to nga pulis nga mo ang ma-invest sa bisila nga investment scam amo si Patrolman Nico Fernandez. Okay. So na consummate ato actionary ang amo nga intrepid operation kag sa sinang intrepid operation te mabakod man nga ebidensya nga te nagapakita nga te nagapatinggan sila diri sang investment scam. So, gin-file ang kaso ko tani mo to galing kiti wala madayon pero nahawiran ni way kagwa ni si Pastor Joel Pamuso upod siya siniwalo ka mga kupdanan tungkol kay may kaso siya. Okay. Nalatabo nga nagpiyansa galing sa Kusanerek kay ina. Na tatlo niya ka mga kaso nga dito sa probinsya sa Benguet kag sa Bungman sa Tacloban City sa probinsya ng Sultan Kudarat. Ang ginpiyansaya ang sa isaya ang kaso nga iya sini nga ginpiyansa sa kaso nga staff nga isabi 40,000. Ang usurpation of authority 30,000. Okay. Ang isa pagin ka kaso nga staffa 6,000. Bako da mo. So 76,000 malang aksionerek. Ang iya sini nga gin post nga bill abi. Okay. Agod nga makatpon sa temporaryo nga kailuayan. Di nanoya ang natabo sang sining pagkakuha sang Granada. Kahit explosive ang Republic Act 9516. Oo. Amo iniya ang explosive paghupot sang explosive. Oo. Of which Nobel recommended iniya kon mapasaka Correct. kaso. Ang duwa ka mga 30 caliber revolver nga na-recover pag ito sa duwa yung mga kapdanan. Oo. Subong man ang mga bala sa to kasi parado pag ina kay bante firearm and ammunition mo. Ang Republic Act 591. So pagkatapos ang kaso pag inabi nga syndicated staff nga pertiman kabugat nga kaso kasi mayara magmani nga nakuha na na-consummate ang entrapment operation sa sinaman nga operation sa kapulisan. Okay. Di karon ginapamangkot nagtawag sa akon di ba pila ka mga pastor bla? Oo. Nagtawag sa akon niya diyan nga kabugat na isa kaso nga nagkagwa pa o. Ito way kung balaw ko nagkagwa niya to kita na ikaw makulos makdo. Napakaon pag-ano isa ko na sa mga priso na pagalin. Baka ayo. Ati, yan naman. Yan kasi may malagay sila galing padispedida siya bla. Oo. Pero sinin ko kay Police Lieutenant Colonel Robert Masitri ko sir nga nagkagwa through text messages kay nag-ayo tayo siya maka-interview pero abot kaya daw guys pag text back response sa aton guro basi ko nag-biyahe bla kung naman na patigayon ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Hindi ko galing siya kung pwede buwas na lang maka-interview pero wala pa siya ka-text back hasta subong. Pero initially sila niya ang iya kaso nga may mga warrant siya gintensahan niya na. Kaso naman na nagkagwa niya ang kaso nga amo ni file nagpatigayon na lang ang fiscal directional sa Cadiz the fiscal Maderato wala mo sila nga napatigayon na lang sang natawag nga preliminary investigation sa ila sila nga kaso kaya actually wala to nila ginako mo nga ila to kay planted ko no sa interview tato bala sa kay Pastor Joel Pamuso. Ang mga kaso actionary kaya nga may mga warrant siya ginako ito. Pero ito mga ebidensya, kagatong 120,000 nga kwarta nga ang tatlo kapanid o rig ang 117 budol money, waya ito yung ginako. Ang mga granada, ito kag mga 30 caliber revolver, ito waya ito ginako. So, mag-conduct ko no, sunod pa sa text messages na rin ni Police Lieutenant Colonel Robert Masito, nga mag-conduct na isang preliminary investigation ang ila sinikaso nga gin-file kag pagkatapos sinati ihulaton kon mahulog ang warrant of arrest mo na pang dakop sila mo silingon
nga wala man gali nga sila nga daw namsilto abi kundi nga ang proseso ara niya pagisunod ang gifailan niya gali sang gipost siya sang bilya ang daan niya kaso pero ang kaso niya nga dari sa Cadiz padayon sa gyapon action erect galing kay regular filing na lang kag may preliminary investigation pagkapatigayon nagod nga pasabton man sila pagi sila counter affidavit gumalanta kung may probable cause hasta mapasaka sa korte kung may probable cause man kung wala man sa probable cause makita abot silingon nga dira pala sa level sa fiscal ma-dismiss na ang kaso kag hindi mapasaka sa RTC agud may issuehan sa warrant of arrest sama na ang explanation no pero Okay, balik natin si Action Roger Guting. Utod ang iya sining nga linya. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric ka muna. Mahigit kon may explanation kasi Police Lieutenant Colonel Robert Dulcito may kintanan sila. No? Kaya hindi naman niya ma-question man ang wisdom nila sa fiscal. Kahit muna kanigin patigayin pa ang preliminary investigation sa sining kaso. Ang mga Action Eric ang madulong na report. Balita dali sa surat sa Kalisura sa balita wala sa aksyon. Dali sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid, Action Roger Gotib. Sa ipasin report live dira sa syudad sa Cadiz. Ang balita ni Action na Roger Gotib, giradorong siya sa Karawasang. Magabi dira sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid ga monitor siya. Kaginatan niyo taman dira si Willie Magbanwa sa Banwa San Enrique nagapaurok-urok gidalin sa kay Joey Lynn Magbanwa. Ali sa report ni Action Roger Gotib sa luwanta si Action Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Team Report! Line number 3 si Action Tam Monforte sa report namin gabi. Please come in. Yes, sa Action Eric, maigid nga gabi sa aton mga tagpalamati subong man sa programa Action Night Patrol. Naglamot na Action Eric, ikalima subong adlaw ang pagtagay sang SAP sa mga beneficiaryo diriya siyudad sa Sagay. Kag magalawid pa niya Action Eric tubtob sa Kitsa 2 tungod sang kahinay nga proseso sa gihapon Action Eric nga pag kuha sining mga beneficiaryo sang ilay nga ayuda gikan iya sa gobyerno bangod nga ang sistema Action Eric sa gihapon magakuha sila sa ilaya nga number kag mga transaction code diriya sa may jail kag ilay ni dalon iya sa may Cebuana lawyer kundi sila na tuon nga mga pawn shop kag sa mga USEC kag subong man sa ML lawyer Action Eric kag bangod siniti madamo sa mga tigulang ahay kaluluoy nagapila sa kainitan kag bugtaw pa pasado alas 5 iya ang pagpila nila kuha sang priority nga number kag hasta na mag alas 6 sa hapon ya Action Eric nga pinilahay ila para gilang makakuha sang ilayang nga ayuda nga tag 6,000 ka pesos kag bangod siniti hasta panipit sa 2 Action Eric iya nga pinagtagaan ay diri siyudad sa Sagay bangod sa kahinay sang proseso kag
Sirinamo i-action Eric mga tao diri kag makita naton nga wala na naga-observe sang social distancing bangod sa kainit sang pilahay kag sa kadamo-damo sing tawo. Ngay bisan tuod nga tatlo ya kapon shot ang naga-release sa ila pero bangod sa kahinay sa gyapon sa pag-release amo ni nagantos ang mga kabyanan kag mga otoraton diri sa siyudad sang Sagay. Sa piyak iya nga bahin medyo naghawan-hawan niya action Eric ang trapiko diri sa siyudad sa Sagay tuod nga gamay gid lang na siyudad pero ko naton niya nga pagatun-an kag ginutulok ang trapiko gaginutok action Eric ang mga tricycle, motor kag pipila ila ka mga salakyan, mga delivery truck kay daw wala gid maayo ma-arrange kag wala gid ma-plaster sing maayo ang mga parkinganan, ang trapiko dire sa siyudad Sagay, maayo na lang kay ginaksyonan ini sang katapo sang kapulisan dire sa siyudad sa Sagay sa pagpamuno ni Police Major Albert C. para nga sa di masolusyonan kag maghawan-hawan ang main nga mga dalanon sa siyudad Sagay, labi na gid sa may city proper, bangod nga bisan diin lang maparking ang motorsiklo, ang tricycle, daw lagid kasayan. Amo ning rason nga halos pulo kabilog kainang ang mga tricycle ang nagkaladakpan sa illegal parking kag madamo man nga mga motorsiklo kag mga tricycle ang nadakpan nga kolorom ining wala prangkisa nga nagabiyahe action Eric kag amo ning gitagaan gina pagtamod sini nga semana sang Sagay City PNP rason nga nagmedyo hawan-hawan ang city proper diri iya sa siyudad sang Sagay. So far action Eric amo ning madulong naton ng mga balita bangod nga medyo mahawan kag medyo matawhay subong ang senaryo diri sa siyudad Sagay kag wala gid may nakablatter sa blatter book diri sa Sagay City PNP sang kunano man ng mga krimen kag nagkalatabo o kun insidente diri sa siyudad sang Sagay. Ginatamyo naton si Mayang Gabi kaparukurok gid sa gihapon sa pagpamati Pastor Danilo Sapanta tod abyan dira pod siya kanimalay wala gina-absent sa Action Night Patrol kasi gabi gikan diri sa siyudad sa Sagay. Action tamot mo kini report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat gid aksyon na Tamon Forte sa mga report live gikan sa Escalante Sagay PNP Connection. May balos mga report sa Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor sa report first. May gabipis kami. Mayang gabi, Aksyon Eric, ang subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon na Night Patrol. Kahina ang retrieval operation sang aton rescue sang banwa sang Moises Padilla gin-joined sang Isabela kag Hinigaran. So kaina sang aga nakita ang isa ka bangkay ni Danilo Banaag 7 anyos dito sa may overflow sang kan awi barangay Ginpanaan kagina alas 12 nakita man ang lawas sang 50 anyos nga si Roldan Banaag. Nakita ini sa Buhangin barangay Buhangin Isabela Negros Occidental. So gindala ini sila sa Hinigaran sang Purinarya agod nga mahatagan sang nagakaigo nga pag-akipan sa duha ka bangkay. So ginapadayon pa ginapangita ang duha nga nadula ginapangita sang aton nga local rescue diri nga ginangalan sa kay Juby Banaag 48 amo ni ang asawa sang 50 anyos nga si Roldan kag ang isa nga si Edmond Samson 17 ang nagkalaanod kahapon nga pati ilang nga ginasakyan nga tricycle ang naanod man sa baha kahapon sa ngapon alas 4:30 sa
Montilla, Barangay Montilla, kahapon aksyon Eric. Liton kita sa Banwa Iyaya sang Isabela, aksyon Eric. Ang Isabela Municipal Police Office, Negros Occidental Police Mobile Force Company, nag-join ini ang kapulisan sang Isabela, nagdakop sang isa top 10 most wanted sa amo nga Banwa alas 8:50 kaina sang aga dito sa barangay Kapkab ni Isabela, Negros Occidental. Ginoperate ini sang atong kapulisan kag ginserban sang warrant of arrest ang persona nga ginkilala sa kay Rodolfo Perez E. Diemos. Rodolfo Perez E. Diemos, 52 anyos, may asawa, kaga pumuluyo sang barangay Kapkab, Isabela, Negros Occidental. Ini siya ginserban sang warrant of arrest nga may case number 6318 sa crime nga frustrated murder. Ag ini siya ang may fixed bail recommended nga 72 pesos, no? 72,000 ka pesos action rex. Karon ang suspect ara naunong sa custodial facilities sang Isabela PNP. Us kita action Eric sa Banwa Iyaya sang La Castellana, isa man ka wanted person gindakop sang La Castellana Police Office sa pinaagi sa warrant of arrest nga ginapamunuan ini ang operasyon ni Police Captain Ramel A. Bustamante, kaupod sang alert team, kag kaupod man ni si Nelson, Police Master Sergeant Nelson Madrinya, no? Dakop ini sa isa ka persona nga ginakilala naman sa kay Armando Labrador Ipadasa, 55 anyos, may asawa, kaga pumuluyo sang barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga ginserve sang aton kapulisan sang La Castellana, may case number ini siya nga NR 20-012 sa violation sang Section 5 sang Republic Act 9175 ukon sa ginatawag nga Chinsu Act 2002. Kag ini siya may bail recommended nga 36 ka pesos action rex. Karon ini ang Eric, no? Karon ini ang suspect ara karon sa custodial facilities sang La Castellana. Us pagit kita iya aksyon na Eric sa Banwa iya sang Valladolid, kainaman sang hapon, no? Gin operate man alas 2:45 sang hapon ang Banwa sang police station sa Banwa sang Valladolid, ginapamunuan ni Police Captain Jusit Di Katunina, upod ang alert team, kag gindakop pinaagi sa warrant of arrest nga ginkilala naman sa kay Ryan Umano I. Apinado, 30 anyos ang ipangidaron, kaga pumuluyo sang Zone 3 Barangay Central Tabao, Valladolid, Negros Occidental. Ini siya ginserban sang warrant of arrest action Eric nga may criminal case number 20-028V nga gin-issue naman ni Irene Bunghanoy, acting presiding judge sang 4th MCTC Valladolid, San Enrique, Pulubandan, sa kaso naman iya nga attempted homicide action Eric. Kag ini siya ginpirmahan ang warrant of arrest sa tong June 9, 2020, kag may bail recommended nga 36 ka pesos. Ang suspect ara karon nahunong sa custodial facilities sang Valladolid, Negros Occidental. Amoy ni ang aton nga nakuha sa aton nga area of responsibility diri sa Central Negros para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Percival Villamor. Report na aksyon Percival Villamor, ginadurong si Sakarawan sa Santon Plus sa Coffee Mix.
Aksyon Radyo. Si Manang Malo Abaygar sa Panukoy ka monitor kili sa ato no. Nagabi dira sa kay Manang Malo Abaygar and family dira sa barangay Panukoy kag si Agustin Barayogar aman nga paurok-urok man sawa sang Villa Lourdes barangay Panukoy no. Eduardo de la Paz da may gabi sa pamilya ni Wingwing Torre dira sa Parañaque kag sa Valladolid. Kinatamiyaw ka mo ni Wingwing Alexis Wingwing Torre sang London. Ara sa kapurok-urok. Si Sir Edwin Pineda, pa-check attendance lang. Si Maninay Nine Fe Campaniel, si Toto Roger Sami Roger Awing, si Mrs. Fred Ninyan family, kapaurok-urok idyaw. Pamati sa atong sininga palatuntunan. Sa kay Francisco Avillar, ara man ga paurok-urok man sawa. Sakay Police Lieutenant Arlene Torendon ang mapisan nga WCPD head sang BCP o baga paurok-urokid si Police Lieutenant my good friend Arlene Torendon head sang WCPD 24/7 in service. Why kita da? Iya ko sumudi ay baga paurok-urok si Ma'am Arlene Torrendo, no? Ang iban doon, hindi ko na malambutan pa na miyaw, ha? Yung chimpo ko doon, ulo apiki, gitu. Balik kita! Pagbalik naton, base pa development na itong bangkay nga nasapuan. Sa igad sang dalan, sang Bangga Sungi, Barangay Villamonte. Ina, sa pagbalik report sa Patrol 2, Direksyon na Dinabuso, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalaw. Ang balik. Ang pilawan ko. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato mabalakad, balikata si Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Eden sa balik ka report, please come back. Action Eric, nag-abot ang SOCO kag tigin na process pa Action Eric ang crime scene. Okay. Pero na-identify na ining biktima nga ginkilala kay Freddy Valdelovar I. Morillo. Action Eric, Freddy Valdelovar Morillo. I. Morillo, Action Eric, taga Hacienda Culahaw, Estacio Lopez, Silay City, Action Eric. Kag initially ibase sa iyang amigo, 36 years old na ini siya, pero tihungod nga wala nagpahingalan ng nagpapangalan ng iyang amigo, Action Eric, na nag-ayo lang. Pero dito ni gali halin sa ilang nga balay. Balkay na sa mga tao, sa mga namatsanto di bala Action Eric, naghalin ni siya. Pero gali halin sa birthday sang hinablos sang sining iyang amigo. Pero ti mga alas 9 kay na ginambala na siya nga mapauli. All the while, abi nila, nagpuli na. Gali kay nagbalik pa ko no Action Eric sa area, sang Purok Sabes, kundiin niya ang may birthday ni, o kundiin ni nag-star ang iya sining amigo. So, nakibot na lang sila, nga ginpabalo sila sa mga kabataan, nga araw bala nagatulotambay sa iya guaan Action Eric, na may natabo nga paglagsanay, kag may mga may nakita na nga patay ining amo ni Action Eric ang iya gali nga amigo. Pero ti ginistorya ta siya, naghambal siya nga wala siya sang ideya kung bala may nakontra ni sa ila lugar da kay ti pangayaw lang ni siya Action Eric kay taga Silay ni siya. Wala siya sang ibalo kay wala man naka-share abi ining biktima kung may mga nagapamahog nga siya kabuhi o kung may mga nakontra sa dila nga area. So that's why ang aton nga kapulisan madayon pa man karon nga nagapatigayon sang ilang sini nga investigasyon. Pero mo lang napatay ni halin sa birthday gali. Oh, halin siya sa birthday Action Eric. Hindi kasi namatyan.
Oh, correct, Action Eric. I stand corrected, makaina, kahit yung mo itong inisyal nga nabaton ka. Pero subong na sa amigo, nagambal amigo niya nga halin sa ila balay kay birthday sang iya hinablo. Action Eric, para sa dugang pang detalye, kinakonsolidate pa man sang kapulisan, bantayan na lang buwas din Action Eric sa aton man newscast. Most probably ara na kay Action Fred sa langga. Balitalin sa patrol, ang ka-action yung Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat, Action Ed, and more development, more information will follow. Buwas Saga sa ato sininga News and Public Affairs Program, especially sa programa ni Action Fred sa langga. Namay para sa ato ng kata, chimpo ko lang alanggit. So, sa ato nga mga listeners sa ato sininga Facebook Live, ato sininga live streaming, ang ibang nga mag-kritis, kaya kanong nabasa, kulo-kulabos kita sa kuwan sa panahon, no? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Action Night Patrol Program. Kita magatakop. Balik kita buwas Huwebes. Same time, same station. Ato sa ning mapatrol na Unit Reporters in Action. Nga nagpangalagad karong gabi. Action na Roger Guti, Percival Villamor, Tamon Forte. Of course, Action na Ed Naboso. Action Papang Nixon Tahom. Ang piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spurgar, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Association Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yung lagat ang kurman Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!